Binaha ang maraming bahagi ng Bacolod City, sanhi ng buong magdamag na pag-ulan. Ila ka mga lugar sa Bacolod City, ginbaha? Nagpatupad ng forced evacuation ang mga otoridad sa Bacolod City dahil sa nararanasang matinding pagbaha kagabi. Actually, ito po ay sa Bacolod City na binabaha. Sa pagtaas ng tubig baha sa syudad sa Bacolod kahapon. Baha, one of the most common problems sa isa ka highly urbanized cities diri sa Pilipinas. Kag hindi lang sa Pilipinas, kundi sa bilog man nga kalibutan. Kag sa sining episode, aton istoryahan kung nga ginabaha ang syudad sa Bacolod. Kag every time nga magbaha sa syudad sa Bacolod, some people ginabasol ang LGU. Especially this administration ni Mayor Bing Leonardia or the Grupo Progreso. Ang iba naman nga opinions, sang tao, ila ginabasol nga wala disiplina ang paghaboy sa basura sang illegal settlers or kita man nga mga ordinaryo nga tao. Ang iba naman, ginabasol nila ang climate change. Ang pamangkot ko, ang LGU gid man bala ang basulon sa sitwasyon sa pagbaha sa Bacolod? Or is it a poor planning by the city engineers and the DPWH? Or this is the result of urbanization sa syudad sa Bacolod? Those are the questions nga nagapati kung amuman ina ang inyong mga pamangkot sa inyong mga kaugalingon. Ganiop din nyo ako and we will uncover kung ano gid bala ang ginhalinan kung nga ginabaha ang syudad sa Bacolod. Emil, tumila na nga ang pagbuksak ng ulan dito sa bahagi ng Bacolod City. In order for us to understand kung ano gid bala ginhalinan sa pagbaha sa Bacolod, we have to study and understand our history, old maps, and our topography. Okay, so let's begin with our history. And let's start with this guy, Nicholas Loney, the father of Philippine sugar industry, the first British vice consul to Iloilo. Loney paved the way to the modernization of the Visayas sugar industry. Kag si Loney una nag-establisar sang ginatawag nga credit system or the first crop loan or pagpautang sa mga mangunguma. He opened trade by connecting the two province paagi sa Guimaras Wharf near Iloilo and Pulupandan Wharf sa Negros. He enticed his fellow European businessmen and financial firm to invest in sugar kag ginpangitaan man ni Loney sang market abroad ang kalamay, in which ang kalamay dako sang demand abroad. Kag tungod sina, dako ang opportunity nga mag-asenso sa negosyo nga kalamay. Loney convinced Iloilo sugar planters nga mag-invest sa Negros, where ang duta mas barato and more fertile compared sa Iloilo. That resulted the 1857 exodus of the prominent families of sugar planters in Iloilo to Negros. Kag ini ang pamilya Hilado, Lacson, Gonzaga, Coscuyuela, and many to mention families from Iloilo nga nag-migrate sa Negros province. Wait, Pat. Habi ko na yung storyhan ta ang pagbaha sa Bacolod or sa Negros. Anong koleksyon ni Nicholas Loney kag ang history sa sugar industry sa pagbaha sa Bacolod or sa Negros? We have to talk about Nicholas Loney in order for us to have a wider understanding on the present situation kung nga gabaha ang syudad sa Bacolod. Now, sa pagpadayon ko pagid, Philippines is already exporting sugar and in the late 1700s, Philippines was already the largest export of kalamay sa Asia. Hey kids, let's sing that song you like, the one about the sugar cane. Okay. Your cane sugar is the one. Sugar industry in Negros was booming. Due to insatiable demand of sugar overseas, ang Negros nangin isa sa pinakamanggaranon nga probinsya sa Bilog Pilipinas. Ini nagpamanggaranon sa mga asyenderos sa Negros, especially ang may mga dalago asyendas or kadutaan para mamet ang demand sang kalamay overseas. And for more profit, asyenderos had to expand their land. That leads to land grabbing, deforestation para i-convert ang wayang or ang duta into a sugarcane plantation. More hectares of land equals to more profit. Ang mga kadutaan sa Negros gin-cultivate. Ang aton mga kakahuyan or Negros forest pinangutod para i-convert into a sugarcane plantation. Come to think of it, sa isa ka hektarya, by average,
makaproduce 180 metric tons ng kalamay. Sa isa ka sugarcane mill, may required ka dapat amuning quantity maproduce para ma-provide ang demand sa market. So kung paminsaron mo gid, pila man ka hektarya sang kadutaan nga i-convert into sugarcane plantation. Imagine kung ano ina kalapad nga i-convert into agricultural land. Kagdugang pagida ang influx sa mga migrants sang Negros because everyone wanted to have a piece of land and everybody wanted to get rich. Kay hambal kan nila sa Negros ang kwarta ginapiko ka ginapala. O di ba? Ang sugarcane plantation, hindi man ang pag-convert mo sang duta into agricultural land, matanom ka na lang dayon ang hulat sang harvest. Nope. May science and engineering da nga involved. Sa agriculture, kun diin i-retain ang tubig, warp agyon ang tubig para sa maayong pagtubo sang tubo. So in that way, ang flow sang nature or waterways naton sang aton nga dumang manggad, madistrap. We will discuss that later para at least mas maintindihan pagid. A squadron lay at break of day with On the 25th of April 1898, the United States declared war on Spain. The United States declared war on Spain. Just after midnight on May 1st, 1898, Commodore Dewey's flagship Olympia entered Manila Bay. By noon, the Spanish had surrendered their naval base in Manila Bay. At the beginning of 20th century, after the Americans had occupied the Philippines, the various economic interests in the United States look at the Philippines as a base for penetration of Asia and Pacific for their products as well as the source of raw materials. Kag ini ang pag-establisar sang company nga ginatawag Insular Lumber Company or ELCO. The choice of Negros for construction of ELCO or Insular Lumber Company was based on report in 1901 that found that trees in this area are of hardwood species and the area could be harvested for 50 years. ELCO was given a license to harvest the forest for 50 years in 1908 and became the world's largest mill. The world's largest inakadako ng lumber mill sa bilog kalibutan. Its lumber was shipped directly to the US with a little sold in the Philippines. Negros entrepreneurs, small lumber companies, however, appeared and lagged the area as well, cutting the ELCO left over, and this was sold locally in Manila or in anywhere in the Philippines. So you mean, Pat, dapat basulon si ELCO sa pagkalbo sang aton nga bukid? Part of it, yes, but we cannot put all the blame sa ELCO. One of the conditions for ELCO was for the company to replant after it had cleared the area. As stated in official gazette, ELCO was very strict in following those laws. This was a similar provision in the US for timber licenses, but the provision was not carried out in Negros as local loggers stripped the land, making reforestation impossible. ELCO had a reforestation program aside from the government that had imposed. It became unsuccessful due to caingeros and illegal loggers. As we look on the data, the amount of deforestation from 1875 to the present, grabe ang pag-decline sa aton nga Negros forest. And almost 3% na lang nabilin sa aton nga rainforest. The way I look at it, the real culprits aside from ELCO sa pagkalbo sa aton bukid is the corrupt officials and the illegal loggers. And sad to say, ang corrupt officials are from the prominent family pa that caused the deforestation of Negros. I can provide data as of now sa mga kadutaan nga na-cleared sang ELCO kag sa mga illegal loggers because it will take me more time sa akon nga research and I have to finish this video by this month so that I can move on sa next naman na akong topic. Anyways, it only take common sense to form your opinion kung ano ang natabo sa mga kadutaan nga ina. In short, most of the cleared land was converted into agricultural land or sugarcane plantation. This kind of scenario in Negros sa pagkalbo sa mga bukid kag pag-convert into agricultural land is the same thing that is happening in other parts of the world, like in Borneo and the Amazon rainforest. Indonesia is the largest producer of palm oil, followed by Malaysia. To meet global demand,
Palm oil trees are grown on vast industrial plantations, leading to acres of rainforest being cut down. We examine the struggle to save the world's largest rainforest, the Amazon. The Amazon. And right over our shoulders is a sandstorm. And on the island of Madagascar, images taken over 30 years show it has lost almost 80% of its original forest. Illegal logging and not quarrying as the main reason for the massive flooding. Many native trees are now gone because of conversion of forests and watersheds into cornlands. These trees are the ones that can really hold the soil and control the flow of water from the mountain down the river. Kung wala kita mga puno, wala may gahold sa tubig, kag isa ina sa rason nga aginabaha kita. Kag dugang pasina, ang mga puno naton plays a critical role in absorbing greenhouse gases that fuel global warming. Meaning, kung dutay puno naton, dutay ang maabsorb nga greenhouse gases nga gasulod sa aton atmosphere that helps increase sa pagpadasig sa global warming that leads to climate change. We will talk more about climate change later and how it affects or what are the impacts of climate change in the city of Bacolod. Now that you know na one of the factors nga ginabaha kita diri because of illegal logging or pagkalbo sang aton nga bukid kag pag-convert sang duta into agricultural land or sugarcane plantation. Para matumbok naton kag ma-pinpoint gid naton kung anong gintunaan sang baha sa Bacolod, sa nahambal ko na kaina nga aton pagatun-an ang topography. Ang topografiya sang syudad sa Bacolod. Anong ginatawag nga topografiya? Topography is a detailed description or representation on a map of natural resources and artificial features of area or ang pagtuon sang land surface paagi sa graphic representation of a landform. Kag sa sini, we are able to identify our landscape features such as mountains, valleys, ridges, and among other land features, especially ang rivers and creeks. Kag diri man naton mabalaan kung diin gid bala ang flow sang tubig that creates the system of our natural waterways. Kag amo ini ga provide sang natural drainage system nga kun mag-ulan, tanan nga tubig with the help of gravity ga-flow sa creeks or sapa naton o kun sa suba naton, and then ang exit point is sa dagat. Di na bala ini subong ang aton mga sapa kag suba. Does it still exist kag ano bilang natabo sa mga suba kag sapa naton? Para aton mahibal-an, we have to dig down old documents sang Chimpo Pakachila and our historical and old maps of Bacolod. According to the Spanish old documents and our historical maps, it mentioned Mambulok Arroyo. Arroyo meaning creek in English. Ang Magsungay Pequeño and ang Magsungay Grande or small and big river of Magsungay of what is now known as Lupit River. We also have Maupay Creek and creek in Mandalagan which is Agumon Creek and Katmon Creek. Para mas maintindihan pagid naton on how our natural drainage system works, suguran ta sa Mambulok Creek. Mambulok Creek is one of the biggest creek inside Bacolod. It started sa BMMC or Bacolod Morsya Milling Company that is now owned by the Mega World. From Bacolod Morsya Milling Company or BMMC, ang tubig will flows down pakadto sa Bredco as its exit point or dira na gagawa ang tubig pakadto sa dagat. Sa subong na present time, kung suguran ta i-track down ang Mambulok Creek, nagasugod ini sa may kilid Setrovet kag ang una nga pagtabok sang tubig sa Dalan Lopezaina kag malusot ini sa BBB Street sa may City Health nga dalan. Ang ikaduwa nga pagtabok sang tubig sa Mambulok Creek diri na yon sa may kilid Melfern, tapos madiretso ini sa Burgos Street. Pag-abot sa Burgos Street, matingala ka kung diin ang Mambulok Creek. Sa makita ninyo sa video, wala Mambulok Creek. Wala taytay. As if it doesn't exist. Kasi na nagpamangkot ko sa mga locals dira o kung diin wala gatabok ang Mambulok Creek. So far, ginatudlo ko nila yung Mambulok kuno niya dito ng Pijapon sa reclamation. So, it means nga why nagit sila kabalo kung diin nag-aagi ang Mambulok Creek. I continued to ask sa mga locals or tumandok sa Sinanga area and they've told me nga ang Mambulok Creek is gatabok sa Pacifica. I checked the area kag ma-confirm ko nga aragid man ang Mambulok Creek. Ano po? According sa mga tumandok nga residente sa Barangay 20, dako nga tamburong or drainage ang ginbutang sa DPWH sa Maydalong Burgos Street
patabok sa building sa Pasifika. Kag ang dalong sa Pasifika is the Mambulok Creek. Kag hambal man sa mga tumandok dito nga residente nga nagamay na gid man ang drainage tungod sa erosion kag sa mga basura nga na-accumulate over time. But despite that, buhi ang Mambulok Creek sa Barangay 20. Or gasige ang flow sa tubig, meaning hindi stagnant ang tubig. Kay according sa data nga nakuha ko, wala dengue cases around that area. Meaning, free-flowing Japon ang tubig, miski ang baho hindi maayo, but tolerable. Sa pagpadayon ko pagid. Ang Mambulok Creek from Pacifica, it flows sa may kilid West Negros. Matabok ini sa Hilado, pakadto sa Barangay 18. And from Barangay 18, ang creek matabok sa Lacson Street, kag malibot ini sa Regional Hospital, all the way sa Barangay 9. Kag matabok ini sa Barangay 11, kag sa Barangay 11, diri mo makita ang Mambulok Creek System. Sa subungan tinion or in this present time, ang creek system hindi mo ini makita. Pero para matultulan mo, you have to look for the old maps or mga daan nga mapa sa Bacolod. Let's look at the Caltech's map of Bacolod in 1962. As you can see, this is the Mambulok Creek System. From the main stream, it created an extension of flow of water or a small creek system. Ang isa sa gamay na creek ini nagaflow tabok sa Smith Street or ginatawag naton subong nga Loxin Street. Let's look on the current map para matultulan naton kung diini ang isa ka creek system. And by using Google Map, diri naton makita sa may along Loxin Street nga ang creek tindugan na sang isa ka balay. And sa tabok man sina beside the diagnostic center may balay naman nga ginpatindog. If you look closely sa photo, pag may nakita kada nga color green nga beam, that's part of the bridge structure sang Mambulok Creek System. Ari kita subog sa Galo Street, kag ang sa likod ko is the GT Hotel and sa kilid ko is the Barangay Hall sang Barangay 11. Ang Barangay 11 eh may creek system. Kung tanawon ta ang map sang Bacolod sang 1962, ang creek system will flow sa kilid GT Hotel, patabok sa may Loxin Street, all the way sa kilid sang Business Inn kag matabok pagit ini sa Lacson Street patabok sa may Centrum Appliance. Sa subong nga present time, hindi mo na makita ang creek system. And by looking again sa Google Map, natampukan kag napatindugan sa Barangay Hall sa Barangay 21 kag ang area going to Lacson napatindugan naman sa mga buildings. Balik kita sa main stream sa Mambulok Creek. From Barangay 11, matabok ini sa Gatoslaw Street, pakadto sa Barangay 10, which is the San Juan Street. So, ari kita subong sa Barangay 10, the exit point sang Mambulok Creek. Sa likod ko is the bridge sang Mambulok Creek. Ang dalan nga ni is the San Juan Street. So, before, during the 1970s, before ni gin-reclaim ang area sa ginapungkuan ko subong, pagwasang tubig is direct na sa coastal. Kung tanawon taliwat ang old map sang Bacolod in 1961, as you can see, ang baba sang Mambulok Creek is diretso na flow sa dagat or ang outlet sang tubig is diretso na sa dagat. This is also an old photo of San Juan Street during the funeral procession of Lola Maria in 1935. Ang mga acacia trees nga makita mo sa picture, dira subong gatindog ang old tourism office sang Bacolod. During the 1970s, ang coastal area was reclaimed kag ginatawag naton subong nga Bredco. Sa pagpatindog sang Bredco, ang baba sang Mambulok Creek kag iban naton nga outlet sang aton nga waterways naharangan. Ang ginubra sa mga engineers sang una is nagubra sila sang kanal. So sa likod ko subong, that is not part of Mambulok Creek. Kay extension sa isang pag-ubra sang reclamation, di nag-create sila isang kanal. So that is not Mambulok Creek. Ang man-made kanal masugod ini sa may Barangay 10, pakadto sa Barangay 2, or ang guaan or outlet sang tubig, ara sa Barangay 2. From the Barangay 10, more or less mga 2 or 3 kilometers ang laganan sang tubig, pakadto sa Barangay 2. Pasaka ang flow sang tubig, pakadto sa dagat. One of the misconceptions sa mga taga-Bacolod sang man-made canal sa may Barangay 10, even in today's media, ginatawag nila nga Mambulok Creek, nga hindi ina part sang original nga Mambulok Creek.
but a man-made canal nga ginobra as extension sang Mambulo Creek sang gin-reclaim ang baybay sang Bacolod. As you can see in 1961 and 1962 map. Most sa mga outlets sang waterways in Bacolod is restricted by Bredco. I'm just wondering, wala na yan ginpaminsar sa mga engineers ang una nga nag-reclaim sang coastal sa Bacolod sa possible nga matabo in the future sa pag-restrict sang natural waterways naton or kung napaminsaran man na nila tungod nag-ubra sila sang kanal, makayaihan mag-hold sang volume sang tubig ang ilagin obra nga man-made kanal. Plus, ang flow sang tubig sang mga waterways naton is from east to west. As you can see in the video, kung mag-ulan sa bukid, from the east, then it flows down to the sea. The same applies sa aton mga creeks kag aton mga suba. Ang natabo sina nga kanal, ginpasaka nato ng tubig nga hindi original nga direction sang flow sang tubig. It will create dragging sa tubig because it's against the flow of gravity. You are fighting against nature. Kag isegue ko lang no, auman ini siguro ang reason kung nga aga baha ang Lacson Street kay ang drainage sa Lacson Street is against sa flow sa gravity. Pero don't get me wrong, ang ina nga project ga work ina ang drainage system along Lacson Street. It only takes a few minutes nga magtahaw ang tubig. It's because like what I said, ang tubig gani ang flow sa tubig is east to west against the gravity nga kung magbubo damo ka tubig, hindi siya bla original niya nga flow. Kundi in north to south mo siya. So, siguro, amo na yung pag-analyze sina. Medyo ga take time. Aside sa mga basura nga gaklag sa drainage system, isa na siguro sa reason kung nga in a few minutes, medyo gabaha siya, then gatahaw man lang dayon ang tubig. Kay tungod siguro sa aside sa basura undi ang direction sang flow sang aton nga tubig bala nga instead of east to west north to south ang guaan sang tubig sa drainage system. Anyways, isa pa gid ka man-made canal sa may downtown area ara ini sa likod sang Sea Breeze Hotel ang ini nga canal. Matabo ini sa Maupay Creek. And speaking of Maupay Creek nga isa man ka waterways naton, masugod ini sa likod sa balay ni Kap Aiko. Sang Barangay 15, ang Maupay Creek, matabok ini sa Aranita Street, kag maagi sa idalom sang Lupuez San Sebastian. Buot sing ganon, may creek dira sa dalom sang Lupuez San Sebastian. And from Lupuez San Sebastian, matabok ini sa San Juan Street, patabok sa may Bredco area sa duha ka warehouse nga iyagin sang unang nga exit point or guaan katubig. Dugang ay hibalo, ang vacant lot sa may San Juan or Dawis na yon was once a Bacolod public bathhouse. Kay sa una or according sa research ko, draga palaligo ang mga tao. As we go along with this documentary, halos kalabanan sa aton nga mga creeks, ginpatindugan sa mga building, ginpangtampukan. Amo man ining nagakatabo kung nga agabaha sa may Mandalagan along Lacson Street. May duwa ka creek sa Mandalagan, the Catmon Creek and the Agomon Creek. Ang duwa ka creek nga ina already existed and documented during some times ang Katsila, kag-ara sa National Archives. This is the end of our part 1. Kag sa part 2 naton, ato pag-istoryahan ang climate change with Sir Joemarie Vargas sa Bacolod DRRMO kung ano ang mga possible solution and recommendation for flood control sa syudad sang Bacolod.